Magpamati na. Wala magsadya ka. Wala magsadya ka. Kuskus Balungong sa radyo. Sa barangay namong may duha ka tigulang. Si Lolo Ilyong tag, si Lolo Miloy kilala. Hello! Hi! Sa aton mga pinalangga nga matag palamati. Welcome na sa pinakamasadya kag makalilingaw nga programa ang Kuskus Balungos. ari naman ang inyo alagad, Papa Mel, Emilio D. Magbanwa. Kag syempre ako naman si Miss Catherine. Upod sa bugos nga puwersa sang ASFM 106.9 kag 3JFM 89.1. sa ngalan sa aton gwapuhon nga station manager, Kuya Hil Andan. Aton program director, DJ White Rose. Assistant Station Manager, Elsie Palma Singway. Kag syempre ang aton upod sa technical side, Noel Bugna. Merkado. NYGC Blind Drama. Sa TikTok, i-follow nyo na. Kag sa YouTube, i-subscribe mo na. NYGC Blind Drama. Ginapangunahan ni Emilio D. Magbanwa. kag audio vision editor, Rumel T. Pineda. ari na sila. Ang aton ginakakunyagan, Lolo Ilyong. kag Lolo Miloy. Loy. Hello. Para Miloy, kamusta ang imong adlaw? Okay lang man, Pre Ilyong. Ginapakamaayos ang aton Ginoo. Pasalamatan naton ang tanan nga tion, Premiloy, nga ari pa kita sa gyapon sa subong. Abi mo, Premiloy, kadamo na gid sa mga problema nga nagaabot sa aton diri sa kalibutan. Do hindi ta na maintindihan ang lakat sang panahon, pero pasalamat kita kay ari man kita gyapon, Premiloy. Normal lang ang problema sa tao, Pre Ilyong. Kay kung wala ka problema, hindi ka tao. Nagapati ka, Premiloy, nga ang sapat ko ay ginaga problema. Oh. Aga problema ka na sapat kung paano sa kaon. Ay, tuon, paano mo nabalaan? Okay, digin sapat man ko sa oras ng punta ka. Oo, pagaliya. Ay, naku, habi ko. Nalipat ka na sa nangin sapat kita ganawa sa Aba, Oo. Sapat la, nagdrama-drama kita mga sapat. ay, oo. Dumduman mo, ikaw patukan yung pinakamalayan nga sapat. Ay, oo. Ay, hindi ah. Ang mida ka maayo nga sapat, ako to. Ha? Hindi, ikaw to pinakamaayo, galing naglain ka. Kaging tustingan ka na kon sa pagtilaw. Ay, abaw. Oo. Ay, nako. Di Sa palawig akong ka mga pinalangga nga mga tagpalamati, basi kong palawigan ko pagid ni, damo pagid ni siyang ibuyagyag si Premiloy. Di subong kay July Premiloy, Nutrition Month, sila siling na naton to siyang nagligad. Di ang iban subong ka preparar mga eskwelahan, Premiloy, ginapakaon ng kabataan sang utan. Aha. Kay kinahanglan gina sa aton ng mga kabataan kay para nga may sustansya nga aton kalawasan. Gapati ka pa na Premiloy nga dapat ko na magkaon gi kita sang utan. Ay, of course. Oo. Makaon kita utan, ikaw makaon ka ahos. Gakaon ko sang may ahos. Pero ahos bla mismo, Premiloy. Hindi ko kagwanta bla magkaon. Ikaw balon dako-dako ang bulis ng ahos tawo. Yes, sa high blood nga daan ko no, isa na sa makabulong kag damo sa mga balatian nga mabuligan sa nga ahos, Premiloy. Isa ina sa mga New Year's resolution ni Pre Ilyong nagligad. Nga no. Makaon na sa kuno ahos. Bisan ang ahos sa manido hindi ko ya kagwanta. Hindi ka kagwanta magkaon sa ahos. Nga mo na panulok mo sa akon. Ano matyagan mo sa akon, aswang? May guwapa nga dalaga nga maki. Pero sa tuod lang, Premiloy, ambot, do hindi ko kain sindi subong sinagakatabo mo. Nga man, ano ba nang hindi uman sindihan? Habi pa utuan. Bisan diin lang kuya, nga nakabati ko permis ang mga tao nga ginabaylo, mat. Kag mga tao nga ginabayaan, Premiloy. Ang biya kag baylo, natural na. Nagsumpaanay ka mo nga hindi ta kapag ibaylo sa iban, palanggaon ta katubtob sa katubtuban. Ang ihambal mo bala sa kasal nga till death to us, ano na? Till death to us part. Oo. Di ka till death to us part. Oo, duwa sila. Tuwas pa. Oo. Ginbulat kay may bulos ka duwa. Oo, gali. Dapat pamatian mo ginang inambal sang ano gali sa kasal? Hindi ah. Sa tuod ng Premiloy, nagpangako ka mo nga may forever ka mo nga duwa. Ay, Pero- nako Pre Ilyong, forever is not enough. Hindi ah. Kung tutuod kaya Premiloy, hindi mo na iya pagbayaan Premiloy. Ano ang wala sa iban? Ano ang wala sa sawa mo, sa partner mo, nga aara sa iban? Perfume? Ang perfume Premiloy, pwede mo na ma-provide, pwede mo na siya mabaklan. Kung baho sa ilok, pwede mo baklan tawas, deodorant, tabi. Baho sa tiil, baklan mo siyang, kuwan,
Bautag kugo. Baba. Kung ba, patut brasa mayo. Oo. Gumaksido. Hindi. Ano na ganing ina? Mouthpiece. Ano? Mouthpiece. Sa cellphone ba? Ano ganina? Mouthwash. Oo. Mouthwash. Ano mo na kisabla mi maglabay ganing dalaga gakalipat ko sa inugambal ko. Kaya dumduman mo guro, iya mouth. Ano kinalain sang mouth kag lips para miloy? Ang lips siya mo na siyang na-imagine mo. Ang mouth siya mo nang nakaon. Abi ka masilig ang lips amo nang bibig. Ha? Ang mouth amo nang baba. Para mo na siya. Lumamo lang man no. Pero kung kaisa bla premiloy mi ara gina nga nang may maglabay bla sa imo tubangan nga mga tao o kun makilala mo nga bag-o gambal ka nga. Dumas mayo ni siya siyang ginaupod ko sa bungaw. Kaya kung nga agi na baylo ka, tugod na sa mouth. May galing sila sa mouth. Oo, basi bla kwan ka nang may foot and mouth disease. Hindi, basi yung iban bala, natakaan balang iban nga bana, kung nang ila bala asawa, tama gi ka marites. Abi ko na Nabunga ngira bala kayo, premiloy. Abi ko na takaan sila kay kalain na hindi nila konforme sa mouth. Ay, naku, istoryang mouth. Amo na gani, premiloy nga dapat, ikaw nga asawa, ang imo nga mouth, gamiton mo na permi sa paghambal sa imo bana nga palangga, taka. Ikaw man bana, yambal mo permi sa asawa mo. Hindi kay kung kaisa, balon mong partner mong amo na, mambal man to sa dayon niya. Hehe, katigulang na siya to, mamo pata sina. Hindi na nabla, katalaka. Kaya mo na ganing ginakanta sa iba lang nga mouth, ang sabi ng mouth. Oy, jeep. Oo. Grabe Amo na- subong, grabe ya ay subong sila, nagkabinayluhan na yung katawan Ay, subong. oo, bisan diin ka lang premiloy, magtingala ka. Nga amo na siya may partner naman na palangga, yaman kuno na nga agin baylo ya. Pero sa akon premiloy kon matabo yaman na mangita ko sang panahon nga kung sa diin paano kami nagkilalahay, paano kami nagsugod nga duha, kag kung paano kami nag-date nga duha. Amo na perming panumdumon ko premiloy para hindi ko maglas ay sa iya. Hindi na siya maglasay. Basta hindi ka malasay. Oo. Kaya nga nagabaylo na, kaya may tamis na sila nga nakita. Na, amo nang problema da, ang ibang dagani. Nasilingan, di na ko Eh, natakaan ko na siya. Kaya nga, huwag mo ginasped, nagtry mo sa imo asawa. Na, Hala ka kapangita sa ibang babae nga masamot pa sa asawa mo kag magpalibong. tingnan ako ginakigan mo. Ha? Hinambal ko lang doon. Ah, Kasi kung ang sapat ginaratay, relasyon ginaratay man. Oo, damo bala ginaratay sa mga relasyon premiloy. Lipay wala nagauntat. Di kung ikaw prelyong may asawa, hindi ka na mga asawa, kung wala ka pa asawa, hindi ka na mga asawa sa nagkakatabo sa mong. Oo. Di ba? Do, amo na kung kaisa makita naton, nga imbes sila ang sampol ng mga couple, makita naton ni sila pa yung galinaway. Ay, dataan ko sa mga. Uy, magubang aton nga lamisa di sa stasyon, no? Mambal na sila karon si Kuya Hilbaw na, no mo na yaman. Gawal kay mo yung lulumiloyaw. Kasi suspended ako sa mula daw. Okay na, ibalik yung mga kana. Oo, sabagay do. Pero amo na premiloy, ang akon lang yung mga punto lang sa ato ng mga tagpalamati. O plangga mo bala, plangga na lang bala. Tsaka nutrition man sabog, pakaunan yung inyong mga asawa sa utan. Oo, utan ha. Para magdalambok. Oo. Magdalambok sila, utan. Sa adlaw, ha? utan sa adlaw, utan sa gabi. udto. Oo. Oh, tipunan yung mga tugabang, makunanod ng mga utan. Talong Ipakaon mo sila. premiloy, o pakauna mayo tarong. Tarong. Inilang nakalipay. Pagkauna, mayo prelyong talong. Oh. Pakaunon gid talong kay nga nami na siya. Kay nga abalo ka may binalaybay na. Ano? Sa tanan ulutanon, ang talong sa kanamiton. Sibuyasan kamatisan, nagatumbo pati pinggan. Si Lula nakatilaw, nagawawaw pati karbaw. Si Lolo nakaambit, gakuriit sa kanamit. Ay! Ay ba, daw kilala ko ba? Oo, kanami lang bala premiloy no. Kung amo ni bala kun ari ka sa radyo, daw kisa aga palibog ka, ano man isa ihambal ko sunod mo. Nagligad, nag-angkor ka di, ano pa matyagan mo premiloy do? Matyagan ko do, ginakuan ko. Ginakiban ka? Ginasilutan ko. Oo. Kaya basta iblang masuspended ko ako. Oo. Kabalo ka mo mga kanaysyaga, mga ka-ES, kag mga ka-3J, sa ato na mga tagpalamati, kung kisa bala, may ara gyud man naguro sa kabuhi tang gakadula gana tas tawo nga ginaplangga tano. Oh, may harap kita. Oo. Pero kung gakadula gani balik Kondisyon na ka galingod mo nga bisan madula pa nga akong nga gana sa iya ang akong pagpalangga nagapabilin nga matutom kag maligon. Yes! Saktog na premiloy Diba? ka.
Kaya ang matutuod nga palangga, dapat wala nagakadula. Wala nagkakadula. Oo, galing ko Weh. kay isa. Galing ko kay isa na Premiloy, abi may edad na kamo, kaysa makakita kasi do medyo huben-huben. Do ga balikid kay gidno, mao na wala ang balnila. Nado man niya ulog imo nga tigulang kana mangita ka pa huben-huben. Na, kaysa Premiloy daw makwanta pa na, daw maintindihan ta pa na. Ang pinakalain, kung tigulang ka na, ibulos mo gulang pa sa asawa mo. Muna naglain da. Ang lain pa, mas gwapa pa ang asawa mo sa ginbulos mo nga kirida. Siguraduhon nyo nga ang ibulos nyo do artista. Ano mga si Ibana? Arab lang imbes mga Giluksin? Arab lang asawa mambal ka. Lagi ibulos mo ka. Ay, kay kagwapa, gimanggali. Pero kung pagkakita niya, ay, laway, musta? Malupad man ang speaker sa microphone. Oo, ipakita niyo ba lang palanggaan nyo na lang pala sa maayo. Hindi na nakikun mag-ilis-ilis pa sa iba na mo managyapon. O to, balabag. Gani ba? Balabag magdesisyon. Ano man? Ano to ka lang, oy? Kuya Heli, huwag lang ko limpyo siyang mic karon na. Sa ato naman pinalangga ang matag palamati, sundan ninyo permi nga amon nga mga drama diri sa NYGC Blind Drama kag ASFM, upod man sa 3JFM, kag sa tanan nga malabutan sa aton pagpangalagad, ara da ang Jackie, ang batang karatidor. Siyempre, ang aton nga nice yaman, nagapadayon Premiloy. Pamatiin nyo da kay mas ginpasadyan na naton para nga malingaw ang aton nga tagpalamati. Ilang mga kalupo Okay, Premiloy. Tamyawon tanay nga aton nga mga suki nga tagpalamati nga nagatutok kidya Premiloy sa aton nga programa. Tamyawon naton si Sir Ryan Larida sa nga Big 8 Linding Premiloy gapamati sa aton. Kag si Engineer Imbang Premiloy nag-subscribe man sa aton. Siyempre ara man si K5 Eric Tenerefe. Mayogid na siya. Nagapamati sa aton Premiloy. Kag ang aton nga mga abyan nga nagatutok gid sa aton nga programa, Lito Palermo, Michael Loses, Joseph Escutin, Joseph Chua, Saba Ricky Amante, Raymond Dalones, kag Pauljan Organya. Gapamati. Toto Ili Barrios kag si Sir Ryan Quezon, di man magpaulihi, Premiloy, gapamati man sa aton. Wag ito da. Ikaw, Premiloy, why ka na sing idugang to sa aton nga gintapik gina parte sa mga ginbaylo? Basta kung magtutob lang ka mo, wala kita siyang problema. Mapapipa. Mga kape man niya ako. Mga bati-bati kay Kuya Hela. Mga PWD man kita o hindi, ara na si tawo ang pagtutom sa palangga kagapag katutom bala sa Ginoo. Ara na Yes. sa ibo. Oo. Kay sa tuod lang bala, Premiloy. Nagakatabo man na di sa amon ng mga PWD, no? Sa na topic namon to siyang nagligad. Ang parte sa mga bagay nga mo sina, may mga PWD man nga nagapangirido kag nagapangirida. Kabi nyo kamula nga kita aw. Kami mga bulag ti sa ami amo man na. Kung damo ka muda, damo mo ka muda. Ay iban gani go baylo pa change partner pa. Exchanging partners lang. Oo. Abi nyo ha. Amo na nga kung kaisa importante kuan lang ta. Pakabakod lang ta sa aton nga relasyon kag sa aton pagpalangga. Amon blag kanta blaga pakabakod lang kita importante sadyata. Patukat na dugay-dugay. Pero sa aton yung mga tagpalamati, amo niyang timsong ni Premiloyo, ari-ari pabati na bala Premiloyo timsong bala patukat kasi nga kagapon to. Hambal mo mo na timso. Ang amo ni bala kanta ari. Siling ko gid nga mo gina daw. Amo na gayo miuhom gida sila ni Migo Michael Loses, Migo Charlie Bordan, kadlaw gid si Migo Kevin Bordano, gapamati gid sa aton. Damo na ta subong mga suki Premiloy. Botani si Ma'am Camille gapamati man sa aton, no. Sa imagination tagro napatian ko mo. Si Ma'am Ida Grace. Joy. Ay, si Ma'am Grace. Si Ma'am Grace, kaya pamati Mugat. sa aton. Oo, sa Balyadolid, no? Social worker na siyang Balyadolid, Premiloy. Si Ma'am Ida Joy. Hospital. O si Sir Aljan, naghambal sa ako, pamati man siya kuno sa aton, di nga, Ay no? kanta ko na bagay siya, kantahon ko para siya mo. Ano nga kanta na? Lemon juice is falling down. Okay, kadala na din sa aton, kadami lang bala, no? Nga mga tao ka, buot kag mabinuligon bala, mga kanay siyaga, mga KS. Pag sobra isa, wow, ako usul ko bag ko. Na amo na daw nami na, no? Kung kaisa bala, kung may ara ka mo hatag-hatag ka mo sa mga tao, nga mga pigado man. Unahan nyo kami. Unahan nyo kami, ha? Puwerte yung mabilidad ni Premiloy, mga kanay siyaga, mga KS kag mga ka-3J, no?
Bantay ninyo nga ito ng mga disco-disco, ito subong drama, sini nga Sabado, kay basi sa dasyon, mabatian nyo na ang drama naton nga, Barangay Naisyaga. Siyempre, Sako, pasakatirin si mong sako, putos katirin si Jojo. ay oo, grabe pa tong ilang honeymoon to. Oo, nag-live si kay Dadil kada di sa kasimada. Sakit ko na balikawang ito. Si Lolong Sundan ninyo kami sa pagpamati, no? Kay Ari ay, pamati ka naman Blaluat Premiloy nga ton original komposisyon, no? Ang Sadya Gid ni karon, no? Kaya nga, abisan ano kasubo dapat, Sadya Gid ni karon. Amo niya dapat, hindi kita maminsar bala sa mga puro lang negative, dapat. Ginbiyaan ka sa isawa bla. Sadya Gid ni karon. Huwag ka kwarta, Sadya Gid ni karon. Amo na niya dapat, Uy, ko kwarta, tagay ko karon. lain-lain, ninang imo ya. Padayon na nyo lang ang pagpamati, no? Sa aton nga programa, ang Kuskus Balungos. Hambal sang kalabanan, kada mo na sang aton problema. Pagsugod sang gera, nagmahal ang gasolina. Nagsunod ang bugas, sudan pati na ang gatas. Nagsaka ang plete, paano na ang aton mga estudyante? Pisa ng mga nag-aobra, ang sweldo ginakulang pa. Bisan may problema, dapat maging masadya ka. Sunda kami nga mga negrosanon, bisan ano matapos sadya lang gihapon. Wala na tabugas sa jagid ni karon, wala na ta kwarta sa jagid ni karon. May nagailinaway sa jagid ni karon, damo ko utang sa jagid ni karon. Ginbayaan na sang nubya sa jagid ni karon, wala nagauntat ang problema ta sa jagid ni karon. Importante nagapadayon kag sa diya lang gihapon, pagkabakod lang gid kita. Importante sa diya ta, sa diya, sa diya, sa diya. Gid ni karon. Ang barangay nga puno sang kasadya, Barangay Naisyaga, may pagpalangga. Ang mga pumuluyo nagahang panay, may mga pasaway pero nagahatag kalipay. May lilinaway pero nagapatawaray. Ang kapigaduhon sarang mapaiway. Kayang paghiliog yun nagaisa sa aton. Bisan may problema pa, basta nagabuligay lang kita. Kari ka na diri sa Barangay Naisyaga, may pagpalangga. Barangay Naisyaga. Ang barangay nga puno sang kalingawan, Barangay Naisyaga, may pagpalangga. Ang
Sang tinula para sa matuod nga gugma. Parisis ang pinirito kay ikaw gid ang akong gusto. Bugaw na lang ko sa baho, kaya ang gusto ko makaupod ikaw. Babae sa karinderya, tani ikaw akong makilala. Pagsunod nga adlaw, ako liwat ang naglaw.